Sa pinalanggan namon nga Negbusan, kami ang inyong kapulisan sa Public Information Office. Nagaimbita sa inyo na magpamati sa Nokpo in Action. Mabatian kada Domingo nga adlaw, alas 3:30, tugtog alas 4 sang hapon. Sa sining nga programa, among pagkatalo kayo ang mga topiko angot sa droga at terorismo. Sa tanan nga tagpalamati sang aksyon na Radio Bacolod. Ang mga tao ay nangamba. Subong man sa mga kaupod daton nga nagatanaw sa aton nga Facebook Live. Baya sa aksyon na Radio Facebook page, maayo nga hapon sa inyo tanan. Ibang bansa. Sa ngalan sang aton nga acting provincial director sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Colonel Leo B. Pamitan, subong man sa iyang Deputy Provincial Director for Administration nga si Police Lieutenant Colonel Wilfredo Abordo. Subong man sa ngalan man sang iyang Deputy Provincial Director for Operations, Police Lieutenant Colonel Nazar P. Canha. Sa aton nga bag-o nga Chief Police Community Affairs Development Unit sang NOCPO nga si Police Major Jigger Jimeno. Sa aton nga Chief PIO nga si Police Lieutenant Abigail G. Donasco. Ini si Police Staff Sergeant Evan Margallo nag-aabi-abi sa inyo sa aton nga programa ang NOCPO in Action. Sa sining nga hapon mga kaabiyanan, ang aton nga episode sa aton nga episode no sa NOCPO in Action, mangin kaupod ang humalin sa aton ginatawag nga PESO, Provincial PESO o kun Public Employment Service Office sang Department of Labor and Employment nga under sa Negros Occidental Province nga LGU. So naton mangin kaupod ang ila mismo nga manager no sang Provincial PESO. So damo kita di mabalaan, so tune in lang kita sa aton nga programa NOCPO in Action. Pero antes sina sa aton nga segment nga talakayan sa isyong pulis o kon chip. Ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO sa pagpamuno sang aton nga Acting Provincial Director nga si Police Colonel Leo B. Pamitan naglunsar sa ginatawag nga programa nga Kasimbayanan. Ang Kasimbayanan ano ni siya ng programa ini sang aton nga kapulisan nga gin-launch sa aton nga mga provincial office. So ang sa aton nga sa sining kay gayunan ang meaning ni sang aton nga kasimbayanan is kawani, simbahan at pamayanan. May kaangot ini sa aton nga pagatigayonon nga May 2022 national and local elections. So ang kasimbayanan gin-launch sang ika-23 sang Pebrero sa NOCPO Parade Ground sa Camp Alfredo Montelibano Sr. Ini ginhiwat agud mapakita sang nagakalain-lain nga sektor. So tatlo itong namitlang no, kawani, simbahan kag pamayanan nga nagupod sa sini nga aktibidades naton. So ini para mapasiguro nga matawhay wala sang dinayaay ang aton nga May 2022 national kag local elections. Kalakip sa nagtambong amusla ni Attorney Roberto Salazar, ang Provincial Elections Supervisor sang COMELEC, subong man si Police Lieutenant General Bernabe M. Balba, ang commander sang Area Police Command Visayas. Kaupod man si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 303rd nga commander no sang Infantry Brigade Philippine Army. Subong man ang aton nga Coast Guard nga commander si Joe Luis V. Mercurio, commander sang Coast Guard Station Northern Negros Occidental nga ginrepresent ni Coast Guard Ensign Kimberly R. Albia.
Subong man si Engineer May Miravalles, ang Assistant Provincial Officer sang aton nga DICT. Okay, sang Negros Occidental. Sila ini ang aton nga naga-compose sa aton nga sektor nga Kawani. Subong man araman si Honorable Royd Baez, ang President sang Kabataan kontra Droga at Terorismo kon KKDAT, kag si Miss Myla Espende, ang President sang Alliance for Industrial Peace Program AIPP, and Mr. Arman Pabalate, ang Presidente sang Force Multipliers. Sila naman tuya ang nagrepresenta sang aton nga pamayanan nga sektor. Sa ato naman simbahan ya, so interfaith niya sa. So wala sang relihiyon, kundi tanan nga relihiyon diri nga major naton nga religious groups nag intra kalakip na dira ang aton nga mga brother nga mga Muslims, no. Nagrepresent si Brother Abdulatif Aparicio, representing Omar Betita, the Muslim leader sang Dar Al-Dikir Islamic and Guidance Center. Subong man araman si Father Francisco Perez, nagrepresentar sa kay Most Reverend Patricio A. Buzon, ang Bishop sang Diocese sang Bacolod. Kag subong man araman si Pastor Antonio, ang presidente sang Faith-Based Lingkod Bayan Advocacy Group, kag si Pastor Felix Tapang, ang Interfaith Coordinator sang PNP. So highlights ang programa ang pagsindi sang safe candles, no. Ang safe amo nang secure and fair free elections, no. Amo na meaning niya. So may ara kita sang meaningful nga pag sindi sang kandila, safe candles. Subong man pag pin man sang safe pin, kag sa ulihi may ara man nga ang highlight gid is ang pagpirma sang commitment o kon pledge nga kita nagaupod kita sa pagpanawagan sang matawhay kag matinlo nga elections sa sini nga May 2022. Subong man nagbuya man sila sang mga kalapati, no, sang pating bilang simbolo sang peace, katawhayan kag kalinong. Amo yadtong sa aton nga kasimbayanan launching. So panawagan naton nga matinlo lang kag matawhay ang aton nga national and local elections 2022. Sa sini naman nga tion mga kabiyanan, aton abi-abihon ara na ginakontak na naton ang aton nga guest sa sini nga hapon, ang humalin sa PESO, Provincial Public Employment Service Office. So sa hindi madugay mangin kaupod naton siya, no. Luyag lang naton tamyawon ang tanan nga naga tan-aw sa aton, no. Ginatamyaw ko man ang aton nga mga kaupod sa PIO, no, sang Nokpo, sila ni Patrolman Villanueva, Police Corporal Katagi, Police Corporal Enrile, so mga si Police Corporal sa Ichalocana, kagangamon nga chief nga si Police Lieutenant Abigail G. Donasco. So ara na kaupod na naton ang aton nga guest, no. Liwat mga kabyanan, aton abi-abihon ang guest naton sa sining nga hapon, ang manager ng Provincial PESO sang Negros Occidental, si Dr. Sharon Aris Wanse. Yes, sir. Good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon. Thank you, good ma'am, no, sa pag-upod diri sa aton sa programa naton nga Nokpo in Action. Yes, sir. Yes, ma'am. So klaro man ang sulod namon, ma'am. Okay man, clear man. Okay, no. Magasugod kita, Dok, no, sa pag-introduce sang imo nga kaugalingon para sa aton nga tagpalamati. Yes, mayong hapon sa tanan ng mga listeners, no, sa Action Radio, right? I'm Dr. Sharon Aris Wanse. I'm the provincial PESO manager. And actually, I'm also a project development officer of TLDC sa Province Malaysian Office. And thank you for having me here. Welcome, Doc. Thank you man sa pag-accept sa aton nga invitation, no. Yes. Para sa ihibalo, Doc, sa aton nga mga tagpalamati, ano bala ang PESO kag ang mandato sini? Yes, oo. Ang Public Employment Service Office, actually, ang mandate did sang opisina nga ini is for us, it aims to ensure a prompt and efficient delivery of employment facilitation services. So when we say
ensure ginapasigurado tagid nga makahatag kita sang madasig kag nagakaigo nga serbisyo related sa employment facilitation, kag also maga-provide sang timely information sang labor market kag Department of Labor and Employment nga programs para sa aton nga mga tumuluyo. Okay, Dok. Kay ang trabaho very important nga aspeto sang pagpangabuhi nato no sa mga pumuluyo, especially man sa pagtin-ad sang aton nga probinsya. So amoy na ang kaimportansya sang aton nga peso no kag sa iyang nga mga functions. Para sa sini nga tuig, Dok, sa 2022, ano bala ang mga plano kag mga projects nga nakalinya na ninyo nga patigayunon? Oo, so this 2022, ma-continue na lang kami sa mga existing namon nga mga projects. Actually, ang PESO gidya is in charge gidya sa mga employment facilitation activities like the job fair, the special recruitment activity, the local recruitment activity, the career and employment coaching. So PESO, we could have to continue that. And we have this PESO information system, or we call it PEIS. So gina-maintain na siya namon kay this is actually a system wherein ang mga job seekers bala naton, sir, nagapa-register na da sila. Yes, Pa-register sila nga amo ni nga mga ubra nga gusto tani nila applyan, and at the same time ang aton mga employers nag-register man na di para mapabalo sa aton nga mga job seekers nga amo naman ni ang mga vacant positions nila. So we are we continue to maintain that PEIS. And na-mention ko kagina na part ng amon program is to give labor market information. Ano nga mga available nga mga industry ang in demand sa ini nga tuig, pila ang nagakinahanglan, like that. So we have to continue that. And we have this program also nga Provincial Internship Program for Employment. It's an acronym of PIPE. This program is intended ni siya, sir, sa mga students nga nag-graduate na bala. Pag-graduate nila, syempre manita sila obra, pero provided they are beneficiary of the program of PESO, like the SPES, the trabaho, or they are scholars of LGU or the province of Negros Occidental. And again, we also have programs, continuing program for special program for employment of students. Amo ni siyang sort of those summer jobs. Students, beneficiaries are required to render service the minimum of 20 days. And we have to continue also the PROTECT stands for Provincial Temporary Employment for Community of the Disadvantaged Individuals. Diri naman yun, sir, ang aton naman niyang mga kliyente or beneficiaries are those individuals nga na-disadvantaged, like the VAUSI survivors, the rebel returnees, the drug surrenderies, the ex-convict, or the parolees. They will be given temporary employment lang, but this is not renewable. And Provincial Technical Internship Training Program, or the PTITP. Since it's technical, we require technical skills. We're proposing this na eventually, pag na-admit sila, they will be sent overseas or abroad. And the reintegration through livelihood development, of course, in collaboration with the office nga kung sa diin ara man ko that Technology and Livelihood Development Center, and the financial literacy business plan, the advocacy of financial literacy, and the TUPAD program of DOLE. We have to continue to implement the same, the tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers. And we actually submitted na a letter of intent to DOLE to assist us, to support us sa ilang DOLE Integrated Livelihood Employment Program to strengthen our employment campaign through entrepreneurship. And of course, the demonstration of food processing by the use of Biyahe Kusina, or the mobile kitchen, in cooperation and partnership with the TLDC also. So those are the plans and programs that naka-pipeline for implementation this year.
Yes, Dok. So, damo-damo, kagin pang identify, Dok, no? Meaning, very trabahoso gidang opisina naton sa peso, no? Para makabulig kita sa aton nga mga kauturan, para maghalin sa kabudlayan, no? Pero gusto ko lang ay ibalik to, Dok, ang ginambal naton to gina ang information system to naton, no? Ang PEIS. So, Yes, sir. bali daw gina-connect naton, Dok, ang mga aton nga mga job seekers sa mga ga-provide naman sang job, ang mga employer kag employment. So, bali daw correct, gina-match naton sila, Dok. Yes, correct, sir. Okay, so sino bala, Dok, ang pwede enroll sa sininga PEIS naton system? All job seekers, and even the mga graduates na sa senior high nga hindi na bala mag-proceed sa college. Yes, Doc. They are considered because ay na siya database na siya isang tanan ng mga nagapangita obra. So anybody could really apply, even the workers na employed na but are still looking for better job, they can apply. Kaya ini siya ang database naton. Like for example, you're a graduate of medical course nursing in particular. So makiin kada sang kanan mo nga data. It's like sort of biodata resume mo na kiin mo da. Then here comes the employer coming from Manila, let's say a POEA licensed agency. Mangita siya sang mga medical practitioners, particularly nurses, kay ti ipadala ta overseas because the demand there is much higher. Oo. Especially sa COVID-19 nga time, yes. Dok, no? Oh. Yes, sir. Gabi gid ang demand sa nurses. Pero of course, hindi ta pwede man sa let go dali-dali sa nurses ta kay kinanglanon ta man di sa aton nga lugar. So ang ini siya, sir, nga database, i-forward siya namon sa employer. Tanan nga nag-register nga nursing or medical related, i-forward na namon sa ila dason, i-pre-assess na siya sa employers. Kung sino da ang ila gusto, they will call the job seekers and have an initial interview lang. Pag nag-qualify na sa ila, they will require for, mga medical requirements and everything. Ang amon naman da is we continue to monitor. Yes, May access kami because we have contact sa employer and we have contact details of the applicant. Yes, trabahuso siya, but then worth it kung ma-place na sila or ma-hire sila yes, sa Doc. ina nga particular nga job. Sa anong online site gani, Dok, nga sudlan nila para makapa-register? They have to actually go to the office and fill out the form. Kaya it's only the office lang gid, the peso, ang makakiin na sang form. We have manual forms gid. So what we do actually, pwede kami kung dira sa inyo office actually, pwede kami kabilin sa inyo registration kung may mag-walk-in da pangita obra, and then they can fill it out and then we can collect that and then encode it. Kaya ang source is halin tanan sa amon and then we send out to employers. Yes, Doc. So, kung gusto nila mag-join lang sa Doc, magpa-register is magkadto sila sa inyo nga opisina, no? Pag mag-fill Yes, out sang sir. form ni. Okay, Yes, so sir. sa mga Yes, sir. kaabyanan da nato, no? Nabatian to nato ng hambal ni Doc. So, take nato ning opportunity. So, damo job da nga, no? Basi why lang ta kabalo, why ta time bla, why ta opportunity nga maka-apply. So, why not nga i-try ni naton. So, makadto lang sa office sang provincial peso. Yes, sir. At And yes, pwede Doc. ko mahambal kung di namon office kay Yes, Doc. kita lang sila. At, the Bacolod City has their own peso also, yung sa NGC. The peso, the provincial office, is located at the Negros Residences ground floor na building. Beside kami sa negosyo center, ining tabok lang sa Ayala Yes, na Doc. building. Okay, so lapit lang sa likod mismo sang Capitol. Yes, sir. Okay. Gusto ko man to, Doc, istoryahan na to ng sa Protecto nga program ninyo, Doc, no? Specifically, since nga sa PNP kami, and ginatakol man nato ang problema naton sa mga rebels, no? So, nakamit lang kato kaginang, ang Protect program is nag-a-assist sa aton nga mga disadvantaged, especially ang mga nag-surrender ni Doc sa mga katapo sang NPA. Yes, sir. Okay, so bali, yes, Doc? Sige. The program Protect in particular, Yes, hinimo ta na siya, sir, kay doon nakita ta bala nga damo kita mga disadvantaged individual like those
sectors nga gin-mention ko earlier, nga daw wala gid sila na masyado kita intervention sa ila. We all know, ikaw na mismo kagina nakamuno, nga kadako gali isang role sang peso, sang dole. Because Yes, no. kita, nang dako kitang role sa employment, economic development, and sustainability. Yes, no. Kung wala obra ang mga tao, di ba? Oo. Problema gid kita. So we have to provide employment opportunity. Kagkabaluhan kita nga hindi tanan nga employment opportunity nga mahatag naton mangin wage employee sila, mangin empleyado sila sa mga amo nga company. Yes, no. They could be entrepreneurs or mangin self-employed. So the Protect program, nag-propose for this year category ang hatagan. They will be given a temporary employment for 3 months lang. Kasi Yes, di ba, syempre, if you are, we'll give an example in particular sa rebel returnees, no? Yes, no. If you are rebel returnees, well, maybe the life there sa before is hindi kita mo nakalipid. That's why somebody decided to go Yes, no. back sa government. Oo. May mga prejudice kita kung di ba? Yes, Nga, ma'am. may mga stigma kita nga, ay, rebel return ni siya muna. Pero hindi dapat because Yes, ma'am. nobody has the authority or the right to deprive anybody from any sectors. Yes, They no. still have the rights with that. So, ini siya, sir, paubrahon sila sa program maging propose namon per LGU na siya, sir. Yes, no. Per LGU, it's the local government unit through the city, CSWDO or MSWDO ang ma-identify. Yes, no. But then, the identification, dapat may endorsement na siya from the Mhm. Philippine Army. Yes, No? no. Kasi sila nang magka-identify ngayon Oo. siya returning gid siya. Kimiyara na sila They will be- list. Yes, oo. Yes, no. And then, well, ang mga rebel returnee, hindi man ng lalaki mo, may mga babae man, di Yes, ba? Ayara And man. our priority are women gid Oo. because this is under the Gender and Development Program. And they will be given an opportunity to work in the office. Hindi iban nga mga program nga manindok kada sa dalan or Oo. manilhig kada or mga amo kana. Because di ba, kung naka-experience ka na you have been deprived once in the society, ang imo nga self-esteem, ganubo gid man mo. Oo, dok. But if you will be given an opportunity to work nga, like diri ko sa office, maskin mang file lang ko di, Oo, maskin may mga ano ganito, man tino-tino lang ko sa ilalamisa or layasuning nga work, do ka nami nablas ang feeling nga wala siya na deprive. Yung tagaan siya opportunity na makaubra, maskin sa short term lang. 3 months lang na siya, sir, but not renewable because there are a lot of rebel returnees man nga pwede maka-avail. Kay limited man siya ang slot. It's going to be all LGU but 1 per LGU. Yes, no. Bali, 4 sila coming from different sectors. Yes, Dok. Bali, pasugod lang, Dok, kay para ma-boost liwat ang ilang nga self-esteem, no? Yes, Until such sir. time nga mangin self-reliant sila, kag makapangita sila obra maybe or to start their own business. Yes, sir. Yes, sir. Okay, Dok. Sa siningati on, Dok, no, kay medyo limited ng aton nga time, so 30 minutes lang. Anong mensahe mo, Dok, sa aton nga mga tagpalamati? Yes, sa aton gali nga mga tagpalamiti sa ini nga hapon, especially sa aton nga mga job seekers, if you will be given an opportunity to find a job or to work, hindi gid kita madulaan sang chance nga patience. Patience should be there, gid. Hindi kita magpili isang obra kay kadamo gid actually sang mga gapangita pa obra, and you will be very lucky, no, kung ikaw makuha kag of course mag-start gid ya sa sugod because kagina, sir, I was able to share this quote from Steve Jobs. Yes. Na nanghambal ni Steve Jobs, the only way to do great work is to love what you do. It may be a training or an employment or an internship. If you love what you are doing, you will become a better person and you will be great in what you do, Bidyae, actually. So Yes, for those nga nagapangita obra, have patience. And once you find that job, love your job and do well on your job. Yes, Doc. So, thank you very much, Doc, no? Liwat, madamo nga salamat sa pag-upo diri sa aton nga programa, Negros Occidental Police Provincial Office in Action. So, gapasalamat man kami nga kabalo kami nga busy ka, but na may spare ka nga time nga ihatag sa amon para makahatag kita sang dugang nga impormasyon sa aton nga mga tagpalamati.
Yes, sir. Thank you so much for the invitation. also. Yes, Doc. So maybe next time kay White Town naubos gid mayong topic no kay kulang lang aton nga oras. So basi maka-invite kami liwat Doc sa imo. Sige, okay, sir. Sige, Doc. Thank you so much. Thank you once again liwat Doc no. Mga kaabyanan namuyad to ang aton nga bisita si Dr. Sharon Ares Wanse ang manager sang Provincial PESO o kon Provincial Public Employment Service Office sang Negros Occidental. Sa sining hapon luyag naton i-greet ang mga nag-post diri sa aton nga live no. Good afternoon, watching from Auckland, New Zealand. Si Sir Lester Ray Benitez. Good day sa imo sir no. Subong man si Joy Drilon. Good afternoon, have a blessed Sunday you too ma'am. Si Ray Flores Barrioga, maayong hapon man sir. Subong man si Grace Foss, maayong hapon sa inyo tanan. Maayong hapon man. Please pray for us in Europe. Okay. We are one with you, ma'am, no? Ga-pray kami nga magatapos na ning sigalot sa may Ukraine, Russia kag sa Europe. Peace kay damo ining maapektuhan. So, gaupod kami sa inyo sa pagpangamuyo nga matapos na nita ni aton nga problema, no? Sa sini ang tion man luyag man naton ipahanumdum liwat nga tungod nga lapit na kita mag-ano sa election, lapit na ang election May 2022 nga national and local elections, nagapatigayon gyapon kita sang gun ban. So bawal gyapon ang magdala sang armas. Subong man ang NOCPO kag bugos nga PNP, kaupod ang Armed Forces of the Philippines, nagapanawagan man sa katapo sa mga new people sa army nga nagapatuman sa permit to campaign no. So sa mga politiko naton hindi na kita tani maghatag sang kwarta ni no sa mga katapo sang New People's Army kay bangod amo ining ginagamit nila sa pagpanggamo. So tani nang mangin peaceful lang ni amo ni nga nagatinghwa kita nga mag-invite sila nga mag-surrender kay para matawhay ng aton nga pagpatigayon sang elections. Subong man luyag naton pasalamatan ang management sang Aksyon na Radyo Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa. Thank you man sa aton di nga technical staff nga kaupod no. Madamo gid niya salamat. Continue to like and follow ang Facebook page sang NOCPO, ang Negros Occidental Police Provincial Office kag mag-subscribe sa amon YouTube channel ang PIO NOCPO. Update nyo kuliwat sa madason naman nga Domingo, alas 3:30 tubtob, alas 4 sang hapon. Ang inyo kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office nagaserbisyo sang tampad kag matudtuod. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Yari na!